Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Updating niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Digicast Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FMR Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nagmolesta sa 17 anyos kasuhan. Nagkuha kay nagpalaptas ang video, kasuhan man. Warehouse kag office facilities ang contractor sa The Upper East ng Mega World nasunog. 8 ka mga empleyado sa Kapitolyo nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga. Pamilya ni Kokoy Baldo bukas sa settlement sa driver sang truck na nakabunggo sa iya. Kag sa good vibes, top notchers ang Riverside nagbaton sang 300,000 pesos. May pa-Vikings pa sa tanan nga board passers. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, Taiwan, Hong Kong kag Macau kabahin sa mga lugar nga magapasundayag ang Bacolod Mascara Dancers. Ini ang winning performance ng Barangay Sumag Dancers nga nangin second runner-up sa nagligad nga Mascara Street Dancing and Arena Dance Competition. Pero mas pabaskugun pa sa 22 ka mga dancers ang ilang choreography kabahin sa pagpanghanda sa natalana nila nga pagbiyahe kag pag-perform sa Taiwan Lantern Parade sa Pebrero 21 tubtob 26. Upod sa Barangay Granada Mascara Dancers nga nagkampyon sa tinalikdan nga Mascara Festival Competition, maga-performance sila sa Hong Kong kag Macau sa Pebrero. Sunod kay Councilor Jason Villarosa, ginimbitahan ang mascara dancer sa Hong Kong kag Macau kag wala sang gastuhon ang syudad sa ila pagbiyahe. May nabaton man nga imbitasyon sa Milan ang syudad para sa mascara dancers nga posible magpasundayag dito sa madason nga tuig. Magluwas diri tuigan man nga nagapaindis-indis sa Bacolod Mascara Dancer sa Long Beach, California kag New York kada bulan sang Hunyo. Coming February, ang aton Barangay Granada and Barangay Sumag again, gin-invite man sila to dance sa Hong Kong and sa Macau this February, second week of February. Competitions Actually, ang invitation sa Hong Kong and Macau, invitation lang to, and this is not a competition. So they will just represent Bacolod City. Sa number 9, nagdangat na sa 7,000 ang cases ng dengue sa Western Visayas sa pagtakop sang bulan sang Nobyembre. Sa Morbidity Week 48 nga datos, 56 ang new dengue cases sa rehiyon. As of December 2, 7,096 ang dengue cases sa Western Visayas. Sunod sa Department of Health, 53% ini nga mas manubo kung ipanggid sa kasubong nga tion sang 2022. Ang Iloilo City ang may pinakamadamo agin report nga new cases, 15. Nagasunod naman ang Aklan, 13 new cases. Iloilo Province kay Bacolod City pareho nga may 10 new cases. Wala naman sa may gin-report nga bago nga dengue death, gani nagapabilin sa 26 ang regional dengue death count. May 44 naman ka barangay sa Western Visayas ang mayaras ang clustering of dengue cases. Sa number 8, ginahikot karon sang probinsya ang accreditation sang laboratory sang Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital sa Silay City agud to makapatigayon man sang testing para sa Mycoplasma pneumonia o kunang walking pneumonia. Sunod kay Dr. Girly Pinonga, ang Provincial Health Officer kasubong man ang Hospital Operations Department Head, kinahanglan lang duga nga training ang mga personnel labi na ang mga medical technologists para matigayon ang accreditation. Hindi bago ang walking pneumonia sa pungsod. Sa datos ng Department of Health, sa ginreport influenza-like illness, 4 ang kumpirmado nga walking pneumonia. Sa Negros Occidental, ginreport man ang pagsaka influenza-like illness. Suno kay Pinongan, wala diri sang kaso sang walking pneumonia. Nagapabilin man nga manubo ang COVID cases sa probinsya. May isa ka kaso sa Sagay, suno sa iya, kag 3 naman ang na-admit sa pribado nga ospital. Wala sang may na-admit sa government COVID-designated hospital suno kay Pinongan.
Pero karutuman ang pagpundala sang holidays, abiso niya nga kung mahimo maggamit sang face mask kag mas maayo nga pabakuron ang immune system. Sa 7, mga badyaw sa dalanon sang Dumaguete City ang ginpangsikop kag ginpapauli. Ginpapauli balik sa Mindanao ang mga badyaw o ginsikop sa mga dalanon sang Dumaguete City sa Negros Oriental. Ginsikop sila sa mga pulis upod ng social worker bangod sang pagpangalimos sa mga dalanon kag ang iban sa ila nagatulog sa boulevard kag sa mga bakante nga mga lugar. Suno sa City Social Welfare and Development Officer sang Dumaguete nga si Lilibeth Filipinas, ginabutang sa mga ginikanan nga badyaw sa delikado nga sitwasyon ang ilang nga mga kabataan nga ilaman ginabitbit sa pagpangalimos. Magapatigayon pa sang dugang nga operasyon ng kapulisan para masikop ini sila tanan sa mga dalanon sang syudad. Sa number 6, lakat sang trapiko sa sumag sa Bacolod City nagapabilin nga manageable apesar sang pagsira sang Sumag Bridge 1. Sugod las 9 kainas ang aga, sirado na ang Sumag Bridge 1. Gani pila ka mga salakyan nga nagabiyahe pasur, nag-detour sa kaiping nga Taytay nga ginhimo nga 2-lane. Ang iban sa crossing Abuanan kag bag-ong dalan nag-alagi. Suno kay Jose Antonio Rubelio, ang Deputy Chief sang Bitaw, nagapabilin nga manageable ang lakat sang trapiko matapos nga nagtalana sila sa napulo ka traffic personnel agud maggiya sa mga motorista sa mga detour areas. Nagpadala man sang tanod ang barangay agud magbulig pahagan-hagan sang lakat sang trapiko. Magalawig ang temporary bridge closure tubtubwas Huwebes. And hopefully matapos ang duwa today and then duwa again tomorrow and then Friday open ang duwa ka bridge. So sir, anong mga adjustment ginhimo niyo sir to control kag manage ang Nag-assign lang kami additional traffic enforcers, at least 10. Salamat rin sa barangay captain nga nagpadala man sang ilang tanod to help us. So amuman lang gina just to manage the stop and go sang traffic. As you can see, medyo hinay pero it's moving. So wala gid problema. Sa number 5, pamilya ni Kokoy Baldo ang bukas sa settlement sa driver sang truck nga nakabunggo sa iya suno sa PNP. Bukas para sa settlement ang pamilya sang napatay nga reggae singer nga si Kokoy Baldo sa driver sang truck nga nakalapak sa iya. Suno kay Police Station 3 Commander Police Major Armelin Vargas, nagistoryahanay ng pamilya ni Baldo kag ang driver nga si Bunny Flor kag ang tiglawas ang tag-iya sang truck. Dugang pa ni Vargas nga bisan wala pa sang official nga pahayag ang pamilya ni Baldo, nag-atubangay na ini sila kag may mga ginkasugta na. Ang driver ang ginrelease man sang pulis bangod natapos na ang reglementary period. December 8 sa nabunggo ang motor ni Baldo sa goma sang truck kag natumba siya kag nalapakan sini sa Conferential Road matapos mag-overtake sa natuo nga side. Sa number 4, temporary warehouse kag office facilities ang contractor sa Upper East sang Mega World sa Bacolod nasunog. Sinigid lamang nga hapon nga nagpuog ang madamon nga aso sa the Upper East sang Mega World sa Barangay Villamonte sa Bacolod. Sa inisyal nga impormasyon gikan sa Bureau of Fire Protection, las 2:20 sang hapon nagsugod ang kalayo kag natap na ini las 2:55. Sunod sa kay Harold Jeronimo, ang Vice President kag Head sang Public Affairs and Media Affairs sang Mega World, temporary warehouse kag office facility sang contractor sang kumpanya ang nasunog. Sa likod lamang inisang One Regis nga condominium building. Nagresponde man ang mga volunteer firefighters sa lugar. Gin-cordon sa mga gwardya ang area. As of press time, ginausisa pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang sunog kag kun pila ang natuga nga damage. Wala naman sang may gin-report nga nasamaran sa insidente. Sa number 3,
8 nagpositibo sa paggamit sang illegal nga droga sa mandatory drug testing nga ginpatigayon sa mga empleyado sang provincial capital. Sa 8, 7 nagpositibo sa paggamit sang shabu kag isa naman sa marijuana. Pero sunod kay Provincial Administrator Frando Diaz, ginaulat pa sa karon ang resulta sang confirmatory test sang 8. Wala labot diri. May 20 pagayad nga resulta sang ilang nga test ang ginakabing nga gray, gani ginpaidalo man sila sa confirmatory testing. Patag ni Diaz, ang resulta sang confirmatory test ang magapatod sang ipatuman nga tikang sang probinsya batok sa ila. Base sa layi, sunod sa provincial administrator, ang mga job order worker o contract of service nga magpositibo sa drug use ang hindi na pag-i-renew ang kontrata. Kung regular naman ng mga empleyado, sila magapangatubang sang kaso administratibo. As of press time, hindi pa mapato ni Diaz kung ang tanan nga elected officials nagpaidalom sa drug test. Pero sa nagpaidalom, ngagin pangunahan ni Governor Eugenio C. Lacson, wala man sang may nagpositibo. Masobra 3,000 ang ginapaabot magpaidalom sa mandatory drug test, pero masobra lamang sa 2,300 ang na-drug test, bangod nagkulang ang test kits, kag maga-request pa. Ang mga yara sa ospital na assign sunod kay Diaz ang wala pa makapatest. Premature pa man until we get the results of the confirmatory tests. Then amon na official na siya eh. Ang aton dayon nga ano sila is to check on diin sila nga departments, no. Gabilong anong status nila, whether JO hasta sa regular tanawon ta. And ang what do you call this? Ang ari lang din sa buong names and the place where they were tested. Sa number 2, DSSD kag BPLO liwat nga magapatigayon sa inspeksyon sa mga kumbuyuhan, labi na sa mga ilimnan sa syudad sa Bacolod. Nakalabot na sa igtalupangod ni DSSD Head Alma Gustilo ang natabo nga pagmolestya sa menor de edad sa ilimnan nga nakuhaan pa sa video kag ginpost sa social media. Suno kay Gustilo, liwat sila maga-coordinate sa Business Permits and Licensing Office agud magpatigayon sa surveillance kag inspections sa mga resto bar ilabi na kun kagab-ihon. Ini agud mapasiguro man nga napatuman ang curfew for minors lakip na ang pagdumili sa mga menor de edad sa mga ilimnan kag resto bar. Antes pa man nag-pandemic, napasirad-an na sadto sang City Legal Office kag BPLO ang resto bar sang mapatod nga may mga kabataan nga ila ginapasulod kag ginabaligyan sa mga ilimnon. Ginpahayag naman sang tagdumalahan sang bar nga masami nagabinutig ang mga menor de edad kag agud lang makasulod sa compound sang resto bar, nagahapit anay sila sa kalan-an antes magsaylo sa kaiping nga ilimnan. Nagpasalig man ang management sa kapulisan nga pabasgon pa ang pagbantay kag magatalana sang spotter nga magausisa sa mga customer. Ang area social worker ipa-assist siya namon for further intervention such as mga psychological intervention ta sa bata para maandong ya trauma. So again, we will be collaborating again and we will be going to conduct surveillance naman and to conduct naman sang around the clock siguro sa mga round naman na roving naman namon ang tanan nga mga resto bars. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Estudyante nga nagmolestya sa minor de edad pasakaan sang kaso angot sa pagsupak sang anti-rape law kag anti-child abuse law. Pasakaan man sang kaso angot sa pagsupak sang Anti-Voyeurism Act ang nagkuha kag nagpost sang video. Ginahikot na sa Women and Children Protection Desk ang mga affidavit para mapasaka ang kaso angot sa pagsupak sang anti-rape law kag Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Law batok sa criminology student na nagmolesta sa 17 anyos sa isa ka resto bar sa 17th Lacson Street. Suno kay Police Captain Glenn Montaño, commander ng Police Station 2, na-expel na sa universidad ang estudyante na responsable sa pagmolestya sa menor de edad nga ilaman ginhagad sa ilimnan. Nagwa nga sang napiyungan ang nakainom nga biktima didto kag ginabusuan siya sang suspect.
Ginkuhaan pa sang cellphone video ang pag-abuso sa minor de edad kagin post sa social media. Gani ginapat o daman karon sa kapulisan kung sino ang nagkuha kang nag-post sang video agod mapasakan ini sang kaso angot sa pagsupak sang Anti-Voyeurism Act. Hindi pa mapatod sang PNP kung ang isa sa 4 ka mga lalaki o kung ang iyang nobya nga yaraman sa ilimnan ang nagkuha kag nag-upload sang video samtang ginamolestya ang menor de edad. Indeterminate pa na ay ongoing pa to ang interview sa iya minakuha sa pinapit at mabalaan kasi may tubang pa siya. Sa Good Vibes, PT Board exam sa top-notchers ng Riverside College ang nagbaton sang 300,000 pesos. May pa-Vikings naman sa tanan nga board passers. May report si Romeo Subaldo. Halos napuno sa mga board passers, faculty, staff ug officials ang Vikings sa Riverside College kainas ang udto. May pa-buffet ang eskwelahan para sa tanan nga mga board passers halin sa physical therapy, nursing, pharmacy, psychometrician, teachers kag medtech. Ini ang pamaagi sa eskwelahan sa pagpasalamat sa ila pagpangabudlay kag pagpaningwa. Sunod sa presidente kag CEO sa Riverside nga si Samuel Lee, proud sila sa nangin resulta sa mga board exams. Ilabi na nga, rank 1 ang ilang estudyante sa physical therapy licensure examination. You reflect, I think, you reflect and practice and live the core value of Riverside College of excellence. And I think that's a core value that you should keep with you, part of your lifelong values to be successful with your life. Gani bilang pasalamat, nagbaton ang nag-rank 1 sa PT Board Exams nga si Maria Angelica Faye de la Victoria sa San Carlos City sang 300,000 pesos. Ang eskwelahan man ang magagasto para sa iya nga plane ticket kag hotel accommodation sa iya nga oath-taking. Nagapasalamat siya sa tanan nga suporta sang eskwelahan. Sunod sa iya, handom niya lang nga makapasar sa board exams. Wala sa maglaom nga sa ang mangin rank 1. I was just praying gid nga after that exam nagabalay ito nga tani maka-average lang ko nga makapasar lang gid bala sa nga average. Pasar lang gid ang gina-wish mo. Yes, after sang exam kay ang actual exam doka different gid siya sang amon mock boards, do hindi gid siya pareho. So new questions gid sa iya. Sunod sa Dean sa College of Physical Therapy nga si Dr. Kim Hinko, initanan resulta sa pagpangabudlay sang estudyante, ilang mga ginikanan, teachers kag sang eskwelahan mismo. 2016, may rank 1 man sila sa PT Board Exams. Pamatuod nga hindi lang iniswerte. So now, most of our sessions are face-to-face. Review is face-to-face. So it really gave a lot of good results. And I'm happy for that. And at least this second time has proven it's not just a stroke of luck ang first time. Nagbaton man sila sa 110,000 pesos bagod mayara sila sang top-notcher. 98.58% naman ang passing percentage sa nursing licensure exams. Pinakamataas nga percentage nga nakuha sa eskwelahan. Sunod sa kay Dean Joselito Murillo. This is the highest, sir. Highest gini siya nga Sa College of Nursing, yeah. nga amo na yan siya nga naglabot sa amo ni 98%. Actually, sir, we believe in the process. No? Our process starts with the quality education for our students, and then we're developing our students to become more adept for the board examinations and prepared for the board examinations. And we even give the program, the board enhancement program, free for the students. Bangod sa mataas nga passing percentage, nagbaton man sila sang 100,000 pesos. Magadepende na sa just kung paano ininila gastuhon ang padya. Ang ilaliwat kapag tililipon kaina, nagserbi nga victory party sang eskwelahan. Barbs, congratulations no sa hindi lang sa mga top-notcher kundi pati man sa nakapasar sa ilang board examinations. Kagdi kahit hindi man niya always may number 1 gikan sa Negros Occidental ilabi na. And of course, congratulations man sa Riverside. Kagamuyad tong napulo ka mga balita nga mo natipon sa sining adlaw.
Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto ang mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negros X. Ako si Barbara Antares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tubtubwas, maayong hapon.